Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapaguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagserbe sa makahulubong ilimnon, gintugutan na sa Bacolod. Mga driver may pinalidad kung magpasakay sa pasahero nga wala nagatuman sa health protocol. Sa balita nasyonal, balayran sa motor vehicle inspection, panubuan sang LTO. Vaccination program sa Pilipinas o sarang AstraZeneca magapadayon. Sa balita international, 28 patay matapos balumos dito sa Morocco. Sa balita sa sports, MP Promotions President Gibbons hindi sigurado kung masarangan ni Pacquiao si American boxer Ryan Garcia. Balita entertainment, Pilipinas may napili na nga pambato sa Miss Grand International 2020. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga basic social etiquette. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Ngayong adlaw Miyerkules, Pebrero 10, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Duran. Sa aton balita naman sa lakat sang panahon. Ang tail end sa frontal system na nag-apekto karon sa nasidlangan bahin sa Southern Luzon. Samtang ang Northeast Monsoon naman ang nag-apekto sa Northern Luzon. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang mga lumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang akong mahinay naman tudtong kasarangan ni huyop sang hangin ang mabatyagan sa nakatundan na sidlangan sang Negros Island. Ang baybayon mangin makanay naman tudtong kasarangan ng pagdapya sang balod. Ang taob, las 12:06 karon sa hapon, samtang ang hunas, las 3:13 naman sa hapon. Ang adlaw na butlak, las 6:06 kaina, samtang magatunod naman, las 5:51. Ang temperatura, nabatyagan sa 24 degrees Celsius, tubdob sa 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Life Extension. Good morning na sa aton nga naga-monitor dito sa Facebook, especially sa aton mga listeners from outside of the Philippines. Grabe. Migo Tator ko, Jongko, good morning dira sa imo, Torx. Mayang agaman sa imo, no? Kaya, Homa Lumena, good morning. Arlene George. Ano yada may kuwan siya, no? Homa Lumena. Lina Toledo, kay Athea Kim Eriman, Puson Puson Jams. Good morning, Kakson. R.R. Tuparan, Montuari Hinyo. Shout out lang, Madam Eden Aboso. Kabugtaw ka na, dali na. Kaya ang manok nga pink ni Alex Montesa, pasampukunta kang magsinggitan. Bongga! Nga si... Kaya pa si Eden. Nga si Aksyon Eden, nga gano'n, yung pasampuk manok. May mga manok si Eden, ha? Kay Aksyon Eden, guro, gataya. Gataya nga, sa aramong sa bulang. Yung pasampok yan si Aksyon Eden, ginagad ni Ar-Ara. Nakakapanigan. Nakakapanigan. Hindi ka katulog pa itong isang pasampok na sa'yo. Kaya katulog pang isa, gano'n ni Ar-Ara yung pasampok. Madaman, gari ka rin si Eden ka magrekta-bugta ka magpasampok sa mga ka. Kalay. Robert Roma, good morning man. Cory Vidaha, Tete Hukati at Tangata, Morena Action Boy, and Inday Dorel. Basit amo ning tapanamyaw dito sa New Zealand. Ha? Gina Morena. Morena. Ate ba siguro? Gina Herona Fernandez, sakay Giselle Franco dira. Good morning man. Michael John Season,
Always monitoring from Chateau Ilis, Paranaque. Gretchen lang si Othello Dizon kag Kimberly Navarro sang Santa Rosa, Laguna. No? Si Michael John Season gali liog lang ko kuana nang regards lang ko kay mama yabla. Teacher na muna sa una sa high school mo. Although why ko na naka-kwan siya, why ko na naka-under siya na klase. Pero good kami na iya, friend kami na. Dumanog karos. Philip Isulat from Buen Retiro, Talisay City. Advance Chinese New Year. Erla Vega, Annalyn Abanto Belangoy. Kay Pilton Lipura sa Pasay City, Gangi SJ. Watching live from Switzerland. Isa ang gusto sa ko mga magkanto sa place. Switzerland, mula sa kwan sa Gusto ko. Geneva, gid ko gusto magkanto. Geneva, Switzerland. Ako guro sa Zurich. Sa den? Zurich. Zurich. Zurich na gali? Zurich, Switzerland. Sa din mo ya, Zurich? Kasi mo. Zurich. For Zurich na siya. Ma'am Vanessa Mayo, great siya lalihog ang duwa niya ka-sister sa barangay Tangob kay Mrs. Alvarez kag kay Nitz Herrera, Mercado. Good morning dala sa inyo. Carol Montoya, ginapatamiyan si Walter kag Catherine Perez. Gamon ito subong FB Live from UK. Eli Kim, good morning man. Riza May Castor Gangoso, good morning. Sige, ayban karon naman ha. Standby sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, formal na nga nag-issue si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa Executive Order No. 3, Series of 2021, nga nagatugot sa pagbaligya, pagserbe kapag inom sa makahulubog ng limnon sa ginatugutan ng mga establishmento halin las 6 ang gabi, tubtub las 9 ang gabi. Ang Executive Order ang ginpirmahan ni Leonardia sa Pebrero 9. Nasaan sa mando ay natugutan lamang ang ininga pulisa sa mga hotels, restaurants, nga mga dine-in establishments. Nasaan sa Section 2 sa Executive Order nga ginadilian na pagserbe kapag baligya sa makaulubog ng ilimnon sa mga beer houses, nightclubs, karaoke bars, o kun clubs, o kun anuman nga mga establishmento nga ang tuyo sa negosyo mula ang pagbaligya sa ilimnon. Ang mga ginatugutan nga establishmento ang kinahanglan nga magtuman sang istrikto nga health protocol sa tanan nga empleyado kag customers, takip na pag-usar sang backtrack, pagsuksok sang face mask kag face shield, social distancing kag iban pa. Ginpahayag ni Task Force Disciplina Action Officer Wilfredo Gilingo nga magapangatubang sang penalidad ang driver sang pampubliko nga salakyan kung ginatugutan nila nga magsakay ang mga pasahero nga wala nagasunod sa minimum health protocol. Ginklaro ni Gilingo nga ang kapulisan ang may separado man nga operasyon sa Task Force Disciplina sa pagpatuman sang health protocol. Kahapon nga adlaw Pebrero 9 may pila ka mga driver ang gin-issuehan sang citation ticket sa operasyon sa Bacolod City Police Office bangod sa hindi pagsunod sa health protocol. Nagpanumdom si Gilingo sa mga PUJ driver nga ila responsibilidad nga siguraduhon ang tanan nga nagasakay ang may face mask, face shield ka nagasunod sa social distancing. Nagpaandaman si Gilingo sa mga driver nga tubtub 50% lamang ang makasakay sa mga pampubliko nga salakyan sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Enero 18 sa nagumpisa ang task force sa pag-operate bago naguba pa ang ila salakyan. Sang tuig 2020 ang task force ang naka-issue na sa citation ticket sa masobra 700 ka mga violators. Nadugangan sang 30 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 23,705.
Nanguna ang probinsya sa Iloilo sa may maramo nga bago nga kaso, ginalakipan sang 8 ka local case. Ginasundan sa syudad sa Iloilo nga ginalakipan sang 6 ka local cases. Kag isa ka LSI, Negros Occidental may 4 ka local cases, kag isa ka LSI, kag Bacolod City nga may isa ka Apor, kag isa ka local case. Naglambot naman sa 21,833 ang kabilugan nga naka-recover sa masakit matapos nadugangan sang 65. Wala naman sang report nga napatay sa labing ulihing data. Nagsaka man ang presyo sang baboy kag manok sa mapampubliko nga merkado sa syudad sang Bacolod. Sa monitoring sang talatapan Executive Assistant Ernesto Pineda, ang common price sang karne sang baboy sa public market ang yara sa 260 pesos ang kada kilo, mas mataas ikumparar sa 220 pesos kada kilo nagligad nga bulan. Nagapakita sa datos ang common price ng manok ang yara sa 180 pesos ang kada kilo, mas mataas ikumparar sa 150 pesos nagligad nga bulan. Suno kay Pineda, nagapabilin sa 280 pesos kada kilo ang presyo sang baka. Ginalantaw ni Pineda nga posible magnubo ang presyo sang baboy kag manok sa katapusan sang Pebrero, bangod nagapadayon sa karon ang pagsagod sang chicken kag hog raisers. Suno kay Pineda, ang pagsaka sang presyo ang resulta sang pag-untat sa mga nagasugod o kung nagasagod sang manok kag baboy, bangod maiwat ang baklanay nga epekto naman sang pandemya. Ginatagan sa gobyerno provinsyal sang tubtob sa katapusan sang Pebrero tuig 2021 nga deadline ang mga local government units agud makasumeter sang listahan sa mga bakunahan kontra COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, nagapakigangot na sa mga LGU si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang agud kumpletuhon ang listahan. Dugang pa ni Diaz, isa ini sa mga agenda nga talakayon sa virtual meeting ni Governor Bong Lacson sa mga alkalde sa probinsya karon nga adlaw Pebrero 10. Sunod pa kay Diaz, 3 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine salin sa AstraZeneca ang ginpangabay sa gobernador sa gobyerno nasyonal para sa kapin 1.5 milyones ka mga Negrosanon. Ini ang magluwas sa 100,000 ka doses nga na pagabaklon sa probinsya halin gyapon sa AstraZeneca para sa 50,000 ka mga persona. Sa COVID-19 vaccination program sa Duterte administration, wala manakip sa mga pagabakunahan ang mga persona nga nagaedad 18 anyos panubo. Gin kakibot naman ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagagawa nga balita nga madayon na naman ang ginaduso nga pagtukod sang taytay nga nagaangot sa Negros Island kag Panay Island. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Ferrer wala sang kamatuoran ang nasambit nga balita kag nagligad ni tuig pa sang nag-anunsyo ang gobyerno nasyonal nga hindi man dayon ang nasambit nga proyekto bangod sa halit nga dala sang COVID-19 pandemic. Ginpahayag man ni Ferrer nga kon sa ulihi madayon ang proyekto, hindi ini siya pabor nga ipahamtang sa banwa sang Pulupandan o konsyudad sang Bago. Sunod kay Ferrer, madamo sang protected area sa Pulupandan kag Bago, gani hindi nang kaangay nga didto patukuron ang taytay nga magaangot sa Panay Island. Dugang pa ni Ferrer, ang pinaka-ideal nga lugar nga dapat tukuran sang taytay among banwa sang Valladolid sa may seawall, bangod safe ini kag wala sang mahalitan nga numan nga dunang manggad. Sa nabaloan nagligad nga tuig sang gin-issue nga isa sa sanggin anunsyo nga isa ang gina-propose nga Negros Panay Island Bridge sa ginkakas sang gobyerno sa priority list nga kabahin kuntani sang build program sang gobyerno nasyonal. Sa ibang banaton nga balita lokal, pagkadumalahan na sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang Negros First Cyber Center sa maabot nga bulan sang Marso. Inagin pahag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II matapos ginpabura ni Governor Bong Lacson ang 57 milyones pesos nga settlement sa Negros Property Management and Development Corporation. Ini ang kantidad amo ang ginpangayo sang NPMDC para tapuson ang ila joint venture agreement sa probinsya. Nagdesisyon ang gobyerno probinsyal nga i-terminate ang kontrata sa NPMDC bangod sa kapiyardihan nga naangkon sa probinsya. Sa naligid nga semana, gipahayag sa gobernador nga kung makasugod na sa pagkolekta ang gobyerno probinsyal sang 5 milyones pesos nga arkila sa maintenance ang cyber center sa Marso, magalambot sa kapin 50 milyones pesos kada tuig ang maganar sa probinsya. Ini ang mas dako ikumparar sa 14 tudog 15 milyones pesos nga ginabayad sang NPMDC sa gobyerno probinsyal kada tuig sa idalom sang joint venture agreement nga hindi gani makatrespasser sa pagbayad sa loan amortization sa Land Bank of the Philippines. I was given the information that as discussed by Gov, they have cash on hand that will be sufficient to cover the amount that they are asking for compensation for them to enter into a mutual termination of our joint venture agreement. Si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II.
Natinloan na sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang managabara nga basura sa kalog sa declogging operation sa area sang Puro Kasagingan kag Kitahanon sa Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Una nga ginareklamo sa mga residente sa lugar ang masami nga pagbaha sa lugar sa tion sang pagbubo sang ulan sa sulod sang pila na katuig. Suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas ang Cluster Head sa Bacolod City RRMO nagligad ni Sabado nga adlaw sa ila ginumpisahan ang pagpanilo sang kalog. Dugang pa ni Vargas ang pagbara sang tubig sa kalog ang bangod sa 80% nga basura, 10% nga illegal structure kag 10% nga obstruction. Suno kay Vargas may duha ka tiyangge kag portion sang balay nga nagatungtong sa kalog ang gubon kag nagsugot naman ang tag-iya sang magsapol upod ang City Legal Office ang Lunes nga adlaw. Sa datos sang CDRMO 300 ka mga panimalay ang sakop sang duha ka mga purok sa palibot sang kalog. Halina siya sa basketball, ang gano'n punta. So, amo na siyang gintiluan na mong kapon. Okay. Hintala ko to na yung makulogan ko para magtilo kayo. Oo. So, subong sir, clear na gid sir? Oo. So, ang mga guba, itong kuhan, kadala kayo nito naman. Kasi dito sa syudad. Kabahin sang pahayag ni CDRMO Head Jo Marie Vargas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:21. Balayran sa Motor Vehicle Inspection, mahimo panubuan sang LTO. Samtang vaccination program sa Pilipinas, usar ang AstraZeneca, magapadayon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sang imong Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang Kay Garth Maravilla Cacnio, good morning dira sa imo, kag kabay ang maayong adlaw mangin sa inyo. Salamat. Russell Gomez, good morning man. Ronel Cayaw, greet sila dira sa MMDH Sipalay. Gary Escarda, SG Jomar Edulag, Jesselyn Andrada Tiangson, watching from Mansilingan. Jessame Estasyon Salvan, greet nila ang Liog Family Estasyon kag Salvan sa Moises Padilla, watching live sa Saudi Arabia. Ay. Rodely Gumayan, kay Remia Garcia, good morning man. Binong 70, may agaman sa imo, no? Sa kay Dina Magbato Malabago, Aniski
Galvez Rizaldo. Good morning. Shout out kuno sa taga Barangay 34 kag family Rizaldo sang Hacienda Balas. Kay Bia Jonathan, good morning sa imo John. Jean Oisiser. Kay Zoraida Lucero. We love you all. May God bless you all. Yes. Eden Escosura de Vinagracia. Good morning kuno sa tanan nga tricycle drivers sa Goodyear. Especially kay Glenn from Eden. De Vinagracia. Kag Eden Aboso pagit Kalain. Sige. Tanan nga Eden katamyaw Tanan nga Eden katamyaw. Wow kuno charming Dorel niya. Wow, Lini Jobal Trinidad. Sana nung ba anong inang imo kuanda ako nga tweet nga daw ga wow gid sila. Butla. Tungod guro na sang imo nga gisi sa baga. Ay kalain. Hindi na. Hindi na gisi. Ano lang sa tela. Hindi na sa gisi. Actually, amo na siya dapat yung So, hindi na siya kaya pang iangot kay wala na sang hilo. Ay, okay. So, man siyang history da sa aton nga bayo. May history gid ya. Kay Che Zamora, good morning mga no kay Mr. and Mrs. Wilfredo Prudente kag and family. Sa kilometer 15 sa Bago City. Okay, sige. Good morning, man Action Boy. Kay Francis Jake Amodia, nagapamati sa aton sa mga aga. Kay, din ka na to gani? Dari kay Che Zamora. Che Zamora. Dasong sila si Daisy Tiham Tsushima na. Sige lang, basalan da na ya. Sige. Ginatamyaw niya lang ianak sa Thailand, Erica Tran. Happy birthday, Erica. Halin kay mama nimo Daisy Tsushima. Sa Japan naman sa guro niya. Happy birthday! Advance Valentine's gali. Sir Boy, kag Miss Dorel, aling kay Noel Amar. Uy, advance Happy Valentine's Day man da, Sir Noel Happy Amar. Valentine's sa Day. may New Zealand. New Zealand. Hindi New Zealand, sa Canada na gali. siya. Canada, sorry. Gracia Hareta Horvidalia, watching from Silay City. Janet Cabante. No? Kay Yasakate Cardones, good morning man sa imo. No? Dra, no? Yes. Kita mo na. Kay Janet. Mirna Mallorca, good morning. Araman si Eden. Uy, ari pa isa pag kay Eden. Actually, boy, nagatamyaw. Eden Zapanta Kasuyon, good morning. Dra sa may Pinaginpinan. Happy 5th birthday sa ihada nga si Sabelia Nadine. Holo. Sailon. Okay, happy birthday. Kaya Armando Saison Guevara Jr., good morning. Kay Lulet Gareza, good morning. Dra sa may Caloocan City, tamyo nilang mga Rezaga family sang Bukalan, La Carlota City, labi na kay Rezaga, Leia. Joval Trinidad, sige, thank you sir. Al Clara DL Nicor, good morning. Dra sa may Lag-asan, Bago City. Kay Jo Marie Estelioso, good morning man. Okay, salamat mga Nicor ni sa kwan, sa Lag-asan. Oo. Basta pa rin tinan ni Mayor Action Boy, hindi man. Hindi daw, ate pareho apelido mo. Hindi, actually, kaya basta kaya pareho apelido. Kung kilala ko ni mga Nicor sa Lag-asan. Sa kay Jertel Humayaw, o si Jertel lumusot. Action Boy, next Wednesday payagali ang Ash Wednesday. Next February ba? 17. Okay, sige. Good. Parang nalipat ka because subong ang Ash Wednesday, so next Wednesday pagali. Action Boy, good morning man kay Kagawad Milagros Alit, ara man siya. Yes, Mel, good morning dira sa imo. Yes. Oo. Kag kay Rose Wenner sa Germany, sa kay Jean sa kay kumari ko Jean Buerom, good morning man. Kag kay pare ko Arlene Buerom, no? Sa kay tamyo ko nibla si Attorney Alan Galunan, no? Kay gamonitor ni Slaya sa radio permi mo. Si Pearl Galunan, no? Good morning dira sa inyo. Sa Dinas Laya. Sa Maaw, Bago City. Sa kay sila na ni Giselle Franco, Erwin Gonzalez, mga taga Maaw na sila, kanday Ma'am Noble. Sige, good morning lang na sila. Tabagak. Tabagak. Ay, ang ngalan? Ang ngalan, ang hayo si Tabagak, pero yung gina-shortcut na naman, yung tawag naman siya si Tabi. Wow! Kasosyal sang Tabi. Si Tabi, noble. Pero Tabagak. Ayo, iya lang na yung Tabagak. Ayo, iya lang na. Abi ko, mo ginangalan niya. Actually, ngalan niya Marot. Amo na. Sige, stand by na sa aton mga balita national.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Plano sang Land Transportation Office nga panubuan ang balayran sa motor vehicle inspection bangod sa impact sang COVID-19 pandemic sa ginaganar sang tao. Ginhimo ni LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante ang palayag sa Senate hearing may angot sa issue sang private motor vehicle inspection centers. Sa atong Nobyembre 2018, nag-issue si Galvante sang LTO Memorandum Circular 2018-2158 nga nagplastar sang guidelines nga nagahatag otorisasyon sa PMVIC. Ginasaad sa Section 17 sang Memorandum Circular nga ang kada motor vehicle nga gina-check sa PMVIC magabayad sang 1,800 pesos sa salakyan nga may gross vehicle weight nga 4,500 kilograms o kung mas manubo. Separado naman nga bayaran sang motorcycle kag tricycle owners ang inspection fee nga 600 pesos. Magapadayon ang pagpatuman sa vaccination program sa Pilipinas. Usar ang bakuna gikan sa AstraZeneca apisar nga pending pa ang findings nga ini ang hindi epektibo sa bagong variant sang virus. Ini ang ginhimo nga pahayag ni FDA Director General Eric Domingo kasunod nga ginpaiway sa South Africa ang pag-usar sang AstraZeneca vaccine matapos may baluan nga manubo ang efficacy rates ni batok sa bagong nga variant nga nakit-an sa among nga lugar. Sa laging handa briefing ginpahayag ni Domingo, nagahulat pa sila sang datos sa bagong nga variant kag wala pa inisang epekto sa pungsod. Bangod ang South Africa variant ang wala pa sa Pilipinas samtang dutay pa lamang ang UK variant. Suno kay Domingo, ang nagalaptang nga virus sa pungsod ang daw kaangay sa original variant sang virus na ginusar sang gin-develop ang AstraZeneca vaccine. Sa nabaluan ng FDA ang naka-issue na sang emergency use authorization para sa duwa ka bakuna nga gin-develop sang AstraZeneca kag Pfizer BioNTech. Gintaro naman sa Department of Health nga ang bago nga pulisa nga nag-exempt sa government workers sa health protocol bato sa COVID-19 ang para ini malikawan ang pagkatrasar sang transaksyon sang gobyerno.
Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, gidhimo ang pulisya sa tuyo nga hindi maapektuhan sa quarantine protocols ang ilang mga pagkaladtuan pareho sa pagsinapol o kung may ilubrahon sa isa ka lugar. Sa resolusyon sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, exempted ang mga empleyado sa gobyerno sa COVID-19 testing kag quarantine protocols apang kinahanglan nga magpresentar sang ID kag magpaidalon sa symptom check. Ginsuportahan naman sa Malacanang ang resolusyon sa piyak sang pagpakabalaot sang nagkontra sa sini nga pulisa. Magadepende naman sa advice ng doktor ang brands ng COVID-19 vaccine ng bakuna kay Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang sabat ni Presidential Spokesman Harry Roque ang ginpamangkot kon si Duterte nga magaedad sa 76 anyo sa masunod nga bulan ang una nga mabakunahan sa Pfizer vaccine bilang kabahin sa elderly sector. Ang una nga batch sa Pfizer nga gikan sa COVAX facility ang ginapaabot nga mag-abot sa Pilipinas subong nga bulan. Sunod kay Roque ini nga issue ang gindiskusyonan pa sa presidente kag sang iya doktor. Una na ang ginapahayag sang palasyo nga ang pagpabakuna sang presidente ang makabulig para sa may kumpiyansa ang publiko sa bakuna. Apang ang pagpabakuna ni Duterte ang mga pribado bangod luyag sini nga magpabakuna sa pribado nga parte sang iya lawas. Makiksapol naman si House Committee on Appropriations Chairman Eric Yap sa Department of Budget and Management kag Department of Finance may kagtanan sa hagna nga Bayanihan 3. Suno kayap, ini para talakayon kung din mahimo kuhaon ng pondo para sa ginaduso nga 420 bilyones pesos nga Bayanihan 3 nga gin-author nanday House Speaker Lord Alan Velasco kag Marikina Representative Stella Kimbo. Sa House Bill 8628 o kunang Bayanihan to Arise as One Act o kung Bayanihan 3 magapain sang dugang nga budget para sa pagbangon sa ekonomiya gikan sa nangin epekto sang pandemya nga dala sang COVID-19. Ang Bayanihan 3 ang sigurado nga makasuporta agud maangkon ang economic recovery. Suno pasag na nakaibalo naman ang tanan tubtub sa karon nagapatubang sa gihapon ng pungsod sa mga negatibong epekto sang COVID-19 pandemic kag pinagi sa Bayanihan 3 mahimo makabangon ang pungsod sa mas madasig kag mas madamo ang matagan sang ayuda. Sa katapusan nga Balita National, danawagan si Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon sa mga botante nga nakakasalistahan matapos mapaslawan nga makaboto sa duwa ka sunod-sunod nga eleksyon nga liwat magparehistro sa COMELEC. Sunod kay Guanzon, yara sa 6.3 milyones ka mga botante ang ginkakasalistahan matapos nga wala makaboto sa 2016 kag 2019 elections. Sa idalom sa Voters Registration Act ang botante ang mahimo makakasalistahan kung mapaslawan nga magboto sa duwa ka sunod-sunod nga eleksyon. Una na ang ginpahayag sa COMELEC sa sino man nga gusto mag-reactivate sa ilang rehistrasyon ang magpahibalo sa opisina sa election officer nga napaslawan sila nga magboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon. Naibaluan umpisa Pebrero 20 magabukas na ang COMELEC sa kada Sabado nga adlaw agod na sa pagpamaton sa registrants. Ang rehistrasyon na mag-umpisa alas 8 sang aga, tubtub alas 5 sang hapon halin Martes tubtub Sabado. Sirado naman kada Lunes ang COMELEC para sa disinfection. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita special. Igabalik natin sa inyo pagkatapos lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal. Sakay, di na to kay naman, nagpanaog ko abiyo. Sakay, balik-balikon ko, bala, kay Jescon Condino, watching, wala? Ara? Okay. Sakay Jescon Condino, good morning man, watching and listening sa La Carlota. Kay Christine Menias Villalobos, good morning kuno kag sa good morning man sa Energy Fans Club, no? Good morning man kay Virgo September. Sa kay Leo Talaban. Ginagreet niya man ang iya pamilya kag ang pumuluyo sa barangay Manghanoy, Lakas de Liana. Good morning dara sa inyo. Sa kay Migo naton One Ball Gallo. Good morning amigo. Dira sa Las Vegas, Nevada. Sa kay Vladimir Burgos Lopez. Inatama niya lang si mama niya Winnie Burgos nga busy sa kusina. Kag kay tatay niya Freddy Burgos nga sang Biscom Binalbagan. Labay man nga ako sila ni Joel Trinidad, ara pa buhi pa ang dam. Anong dam? Because during my college days, dira kami ga celebration sa San Juan kay may mga paryente ako dira sa Kamandag, Pulang Duta, Buena Vista. Sa dam kami ga paligo kag mag-promosuman sa adobo nga kabilaw. Di nga buhi nga dam ni naman, di nga namamangkot siya. Hindi ko. Okay. Abiya guro ko na to kasi may mailan, kalagawan si mo. Okay. Layo pa nga na namin na bisita mo. Oo, naka-off gali akong mic. Pero anyway, wala ko katulto kung di in action boy. Binavista himamaylan. Kakadto na ko na yan sa binavista yan sa himamaylan. Oo. Bata Kapigado Andrade, good morning kano, listening from Murcia, Belen, Salao, kay Diliterio Acosta Gari. Natam niya sinita kag Tatay Jesus nga nagpamati gid permi kag Diliterio and Acosta family sa Payao, Binalbagan. Stephen Magbanwa, pamahota, shout out sa kay Panyang nga bata niya kuno. Si Panyang, magaga Panyang. Grabe na, si Panyang. Kung ikaw tawgon Panyang, okay ka malang. Tikaw, ano mo ng nickname mo? Tiway ka mo eh. Kung ikaw yung ang ahyo mo Panyang, tawgon ta kaya Pani. Pani. Di ba? Pwede Sige kada, go sige. Kasi ako to ako. Why na Away na. Okay. Sige Si Ma'am Elizabeth mala kagamala ara siya. Yes. Okay. Kagayan si Sir Jan Chong, good morning. Oo, sang task force ka sa naga kay Ma'am Cathy. Nabasa mo si Sir Tito Haka Tetangata? Oo, Erwin Marcano. Feeling ko, ining si Erwin Marcano, kundi ko magsala Pontevedra ni siya mo. Hindi ko magsala, kaya may mga Amerikano na damo. Amerikano na gali, hindi Amerikano. Hindi. Amerikano ya sa Amerikana ya. Okay. Ini Amerikano sa Pontevedra. Kon Amerikano sa Amerika. Perfect. Okay? Kalain. Kaya may upod na sa una sa diri sa aton sa MBC si June Mercano. Okay. Siya na sa una, technician na sa una sa Love Radio. Agala. Sige. Sige, kumusta lang da si boy sa mga kuan kuno sa mga members ng EFC kag sa ARB man tulong kay Noel Amar. De Loterio Acosta Gary kagwapagid kay Ma'am Dorel. Single po ba siya? Ay, very single. Bongga sang very single. Very single but not available. Ay, kalay. Tano be, ang balon tapagid nga available na, no? Hindi gani. Hindi gani na. Single but taken. The pelikula bala ni Liam Neeson. Ano na siya? Taken. Namin na? Namin na. 1, 2, 3 na. Taken. Liam Neeson. Sige. Ara na sa Netflix. I think ara sa pangita sa. Kaya ara na sa. Taken 1 and 2, 3 gina siya. Tatlo gina ka. Nami na tanan nga pelikula.
Sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye, Balita International, patayang 28 kamatao matapos malumos sa pagbaha sa isa ka factory sa Morocco. Nagtugas ang lapnagon yung pagbaha ang pila ka adlaw nga pag-ulan sa illegal nga underground textile workshop sa Tangier City. Sulod sa mga otoridad nga kalabanan sa mga nagkalamatay ang kababainhan nga trabahante. Nahibaluan nga wala gilay nakagwa sa sulod sa ginbaha nga factory ang mga empleyado rason sang ila pagkalumos. Samtang ginarekomendar karon sa Department of Trade and Industry ang mas manubo nga price ceiling sa imported nga karne sang baboy ginabaligya dito sa Metro Manila nga mga supermarkets. Samtang konsumidor padayong gyapon nga nagaantos sa pagsaka sang presyo sang karne sang baboy bangod sang limitado nga supply. Ginpahayag ni DTI Secretary Ramon Lopez nga ang bili sa imported nga karne sang baboy masami ini nga ginabaligya sa mas dalagko nga mga groceries sa supermarkets ang mas madubo ikumpara mo sa farm gate price sang domestic nga karne. Ang Department of Agriculture nagpasalig sa publiko nga ini ang nagadugang na sa supply sang karne sang baboy pinagi sa pagkuha sa gikan sa mga lugar sa Visayas kag Mindanao nga hindi apektado sang African swine fever. Sa foreign currency exchange rate, US dollar may baylo nga 48 pesos kag 4 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 23 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 20 centimos. Sa ito naman nga balita, entertainment action boy, ang ang Pilipinas may napilian na nga pambato para sa Miss Grand International 2020 ni action boy ha, kay na-delay ka ba kay may pandemic. So ang ila subong, ang pambato subong sa Pilipinas, si Samantha Bernardo action boy. Kagpati kayo nun ini, sa March 27, 2021, dito iya sa Bangkok, Thailand. So good luck gini sa iya action boy. Kay kuntani, ang ano kabay, ang Miss ang ma-represent kabay tani si Aya Abisamis. Tigaling kay action boy na delay ang pageant. So na siya naabtan niya ng age limit. Nag-overage siya? Oo, so hindi siya pwede. So hasta pila lang ang edad daw? Wala ako ka-search kung pila lang gidasta nga edad. Pero nang good luck na lang kay Samantha Bernardo action boy. Okay. Kilala mo Samantha Bernardo? Si Samantha Chavez na kilala ko. Ay, hindi ko man siya kilala. Sino Samantha singer Chavez? na siya. Galing. Sa nga taga-Was Negros. Mangod na siya ni Solicitor General Frank Chavez. Okay. Ay, kaluluwa sa inyo. Balita sa sports. Hindi mahambal ni MP Promotions President Sian Gibbons kung bala masarangan nga perdihon ni Manny Pacquiao si Ryan Garcia. Ini kasunod sa ginaduso nga hampang sang fighting senator sa 22 anyos si Garcia. Ginpahayag ni Gibbons magluwas nga huben, mabaskog man nga magsumbag si Garcia, nga mas malayo kay Pacquiao nga sa karon isa ka tuig na nga wala nakahampang. Naibaluan katapusan na kaengkwentro ni Pacquiao sa tong Hulyo tuig 2019. Ang iyagin piyerdeng si Keith Thurman kag nakuha ang WBA welterweight super title. Madumduman nga isa ang American boxer nga nalantaw nga makaengkwentro ni Pacquiao sa masunod niya sini nga engkwentro. Balita espesyal! Alright! Energy, action boy! Kag sa ato yung mga ka-action, happy Wednesday, Ged. Sa tanan. By the way, action boy, ang age limit, 28 lang hasta. So, basta 29 na goro So, pwede ka pa na. Pwede pa of pwede course. Ka pa na. Proton height, hindi pwede. Hindi. May height tayo pag itaw? Mayara, ginaya ka. Siyempre, kalaw, ay magurgarang parampa, kada nga do. Kadlaw ko sa kay Dennis, so kay siling ni Diloterio, ay Gary Diloterio, Bala Costa, niya kagwapa gid kay Ma'am Dorel. Single po ba siya? Sabat ni Dennis, niya hindi po sir, dancer siya.
Yan, sabang sabat niya. Hindi. Sabat niya, good morning. Hindi po, dancer po siya. Magaling siya sumayaw, sir. Anong connect? Sige lang, kaya yan. Pray over to na. Yan, Dennis siya. May mga madalo mo na sa nga ang explanation. Ipa-explain ka lang sa iya. May mga theory ni siya Gorakin Boy. May mga theory mo na si Dennis nga siya lang yung anak kay Jindy mo. May sariling mundo. Siguro upunis na ni Carl nagbakal sa ano. Kilala mo si Carl na? Lopez? Si Carl to ba lang nagbakal sa sariling mundo? Si Lopez yan eh. Carl si Kat Lopez. Atong diba siguro? Ang init ngayon dito sa amin kasi kabibili lang ng bagong sun ni Daddy. Dad, magkano nga ba yung bili mo ng sun? Tapos nabibili pa siya ng planet. Ngayon may 8 na kaming planet. So si Dennis, siguro Action Boy, may sariling mundo siya. Nga siya lang yung dyan makainsyente. Feeling ko nagbakal mo siya kagalingon niya nga son. So okay lang na siya, Dennis. Okay lang na siya. Pero tiyo lang makabaka ya sa pa-contest ni Ma'am Van. Gano'n siya? Ano siya? Judge? Pero tigi dyan sen. Hindi ga-intra siya. Pero tigi Damudamo? Damudamo, gidi Action Boy. Damudamo sa glipadala yung entry. Kaya ako no singer, ang pamangkot. Single. Oo, single dance. Kaluluoy kay Dennis. Ang pamangkot siya, single po ba siya? Hindi single. Nga lang ko sa ba't saka hindi po sir dancer siya. Sige lang dance. Baka luluoy nga bata. Okay. Okay lang na siya. Sige lang. Patawaron. Kabay, papatawaron man siya kay wala mo sa kay balo sa iya ginahimo. Innocent Action Boy. Sige. Innocence Day. Sige, sa ato niya balita special, padayunon ta ni Ana istoryahan ang mga basic social etiquette. Yes. Boy. So, sa madumduman naton ang mga hindi ka pwede magtaw. Hindi do ka etiquette man lang balang hindi mo siya tawagan kung more than twice. More than twice. Kung kaduha nga wala pa siya nagsabat, meaning base may ginahimo siya nga importante. Okay? Okay. So, next Action Boy, don't call a people naman ko late night na kung hindi man urgent. Correct. Kung triple lang yung magtawag-tawag, wala siya. Hello, Dars? Masaling ka din sabat ka din sa akin. Action Boy, alas 12:30 naman, nawag ka man. Hindi ko katulog, mo. Nanawag kayo. Why ko, Brown? Hindi ko katulog. Isa na sa example, Action Boy. Ganong labot ko yung nagyaw-yawan tayo Action Boy. Alas 12:30. May duty ka pala sa 4. Or lain, pag kung tawagan mo, hello Action Boy. Doors, ano na ni oras gan? Lain pag idyagoro no? Ay, Doors, tulog ka na. Kalain. So, mo nang pinakalain. So, hindi ka magtawag sa tao nga, hindi man importante. Nga pwede malang mapabasan. Correct. Oo, di ba? Kaya kung boss, masilay ng oras. Kaya kumangkot sa oras mo. Oo, basi ba lang. Doors, ano di oras man? Kaya nga akong reload yung boat. Ano? Basi ba ka? Ara natin talenti. Alas 12 isang kagaw, lumangkot. Doors, Dr. Harper. So, wala na Action Boy. Dapat, pwede mo na pabasan, di ba? Kaya kung yan ba kasi mga wara natin, makatag ko si mo, hindi, di ba? So, boss na lang. Hindi na mamukaw. So, next Action Boy, di na ko to man. Kung may tao balang kasunod sa imo, mag-open ka kuno sa pertahan, iuyatan mo man kuno. Kaya hindi nga bayan mo man lang. No matter kung babae, man siya or lalaki. Kung ikaw babae, kasunod sa imo lalaki. Inang ka bala sulod sa pertahan. Kapi ba nang mga pertahan balang may automatic closer, may closer sa bala? Sira. Oo, nga automatic. Amo na ibang kabunggo. May mga pertahan, may plan sa ato, may closer sa ano pa na closer? Ambot na tawag sinag automatic siya bala gusto once no closer pa panawag sina mo. Iuyata mo man kung may kasunod si imo, hindi kay may kasunod si imo, ang kasunod kita si imo medyo tanga-tanga man to. Teka ni bunggo. Buyan mo pertahan. Na. So, ano lang yan, mo gidlaw kung baga sa tirado. Kapag inatin mo gidlaw. Kapag sulod yan, teka tayo bunggo siya. Kasi bago bala nabutangan sa oil bla ang closer bla kuan pa, baskog pa, no? So, man siya Action Boy, do ka little help na lang na sa iya man Action Boy. Malipay man na siya, di ba? Correct. So, next Kapin pa may dala.
Oh, kapin pa may dala siya. So next naman Action Boy, kung nakasabay ka mo bisang imo friend sa motor or sa jeep tapos siya nagplitisi mo. Nang the next time magsabay ka mo, ikaw naman. Hindi ka isa no tali mo sabay titi naman. Hindi. Hindi ka muna. Kasi kipitihan na ka. Oo. Tapos pagsabay nyo, dahil ka pa mauna, ti naka kabayad yan. Nakabayad na ta? Kabayad na ta. Ay, wala pa. So, oo. siya. Ako mo muna nang kumayara so bla pirmi isang kasakay pa sa sa mga dipasahe bla. Inang isa na huya ka na mo nga ginasakop ka bala. To the next time, yun sa kupon mo man siya. Ang problema na o isa kay sa kupon niya ka, the next time nga pagsakay nyo nga ikaw ang manakop ng pitos lakbilog. Ay, kalay. Wag ka na yung bayad karon. Hindi na. Amo na? Ay, ari atong plito. Ay, hindi lang. Sige lang, ako lang bayad daw. May problema. Nang damo kami, ha? Okay. Tika na sila nga ikaw ang bayad. Oo. Tika na ikaw ay walo sila gali. Siyempre, ano naman na sa imo nga, ikaw lang ang bayaran. Ano man na yung pasakupon mo, pito ka bilog ng upod mo yan. So, hindi na siya ang Action Boy. Hindi ka masakop kayong bayad mo, 500. Ate, buya ka naman sakay ka jeep, 500 yung korta mo? Tika kayo masakupon ka gani. Ate, sige. Okay, ano problema? Move on to dahil kaya basi bala maabta naman tadi karon ako. So, next Action Boy, kung may ano ka bala kunog, may ginasunlog-sunlog ka nga isa ka tao, tapos do wala siya bala nalipay, untatan mo na kuno. Oo, na pagka... Hindi pa ulit mabigwasan ka. Correct. Oo. Diba? Oo. Kung ang isunlog-sunlogon mo siya, tapos do wala siya nalipay, na... Oo, kita mo, alam mo man mo. Ngay kayo daw, ikaw lang sa sunlog mo, daw ikaw lang nalipay. Ang ginasunlog mo na daw, ay man tuyo enjoy. Tima, kisa agad igambal na, tilipay ka. Tapos sakat na dayon, di ba? Kalain, pag in-Action Boy, yan, pawan ka na dayon. Natang lipay ka na, okay ka na? Okay ka na. Lipay ka na? Oo. Giya. Giya, tapos sumbagon, di dayon. Oo, may harang isa nga mga jokes nga improper, bla. Correct. Improper nga mga jokes, bala. Nga isa maglahog-lahog kita, ibutang ta sa lugar. Kaya yung isa, way ta kabalo, nakasakit na ta sa pareho ta, balatyagon, naka-offend na sila. Sige, huno pa iya, kaya daw kang chindi. Oo, imo lang kagalingon na paminsan. Ang kagalingon mo lang daw na enjoy kaya nga ginakadlawan ang imo nga pareho. Oo. So, Hinabalang kung isunlugon mo sa kadlaw iban, daw enjoy ka daw kang sikat. Ato saya, panundong mo man nga may kahuya man na sa mo. Di ko ikaw wala kahuya, hindi mo yan hindi pagdalahiga. Dalahiga, no? Correct. So, next Action Boy, say thank you kung someone is helping you kuno. Hindi nga pag bulig yung simo, lakat ka malang dayo. Diba? Na matyagan mo daw, may mga taong isang ang feeling nila daw, ang tanan may obligasyon para sa ila. Hindi na yan. May daw feeling nila blang daw obligasyon mo na yung himo na para sa akon. So I don't need to say thank you. Hindi na yan. Basta may hindi mo para sa imo, pasalamat ka gid. Bisan ano pa kagaray. Yes. So next Action Ako gani, bisan ka suhol pag ugap salamat ikaw igapon. Uy, syempre. Effort mas ang tao. Bisan ka suhol ka pa ha. So next Action Boy, hindi ka may makita ka nga abiyan mo nga doon nagtambok siya. Hindi mo ginakuno pa muna Action Boy. Kapin pa Never babae. mention about weight. Kapin pa babae. Oo, okay kung lalaki. Lalaki, okay mo lang yan. Oo, lalaki. Tiyo, mo gina friend ako mo na. Pero kung babae, ambot lang. Ako pa naligan, bla si Vice Go ba? Yo, kuan ka ay exercise ka man. Si Vice Go be. Bala niya ka? Oo, exercise ka man. Kugani, gani mo man. Ay, kalay. Tedo ka quits. Pero okay na nakabiyak yung mga lalaki yan. Mga lalaki. Pero kung babae, babae, Action Boy daw kalaw ay gina. Ito na nadakong imong kaya daw sa mga kababae handaan, big deal gina weight, Action Boy. Dako imong buyo na. Alay pag ginambalon mo siya nga tingala ko blasi mo nga daw duwa imo likod. Muna. Kalain mo na. Wall to wall. Duwa likod. Kalain sa wall to wall. Ay, kaya ni madamo pag hindi Pero lang ang iba. Actually, kilala na sa mga mga basic social etiquette. For last sa Friday tapos on ka ni Action Boy. Okay?
Good morning dira kay ABC President Ed Pregua sa may Isabela. Good morning Kap kay Kagawad Olay Abalahon sang Kabog kay migo ko da primo ko da Suniel Juan Zuniel Malayang Jojo Malayang Kabog. Bali man ba, no? Busy ko no si Dennis sa singing contest. I-rumble niya ko ng mga the best. Ano sa abja? Ano din ni Rumble? Ha? Dennis mapadala pa ko bala karon sa ako na contest piece. Wala siya, ga-intra na siya. Si Mamba lang niya isang judge. May contest piece pa ko bala nga ipadala. Contest piece. Magkakos ang contest piece mo gila. Sige Okay, good morning sa mga nag-aupod sa atong subong Aksyon Boy. Hindi na sila malawag isa-isa. Abraham Apawan, good morning. Okay. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ay, wait lang, may greet ko, anay. Happy first birthday, baby Kauri. Birthday niya subong adlaw. Yes. Happy birthday! Ang Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kay Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolor Aksyon Radio. Aksyon Radio! Magkakalapit mo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,